registration para sa vaccination program kag QR code para sa mga empleyado sang Iloilo City Government ang nagapadayon. Isa si Tatay Edwin Cabrera, 17 katuig na nga empleyado sang Iloilo City Hall kag na-assign sa talatapan sang building administrator sa pabor nga magpabakuna sa tion mag-abot na ang vaccine sa syudad. Iya ginpakigbahin ang personal sini nga rason kung nga importante ang magpabakuna. Para man sa proteksyon sa aton nga lawas, kag tungod sini sang pandemya, kinanglan mi ara ta kuan sa lawas ta, proteksyon. O para hindi na ta makahalit pagid sa iban diri nga nagasulod sa opisina, sa City Hall, nga hindi ka na hatag sa ila naman sa another transmission kung may sakit ka. Pero kung wala ka sakit, may vaccine ka, siyempre hindi ka gid pa man na-free mo, or at least maganagan ta. Amo na gali nga ginarason ta nga para maano ang aton nga mga case diri mahaganhagan, hindi gin man sa matanan gin maano, pero at least mahaganhagan ang pag-transmit kag pag ano sa masakita. Ginpasalamatan sini ang kampanya sang Iloilo City Government para suportahan ang vaccination program. Mensahe niya sa kasubong ng mga City Hall employees, sabay pa kita tanan, hindi lang ta magduwa-duwa, at least bago man ta injeksyonan sang vaccine, ginalantaw man ta sa mga medical doctors ta, kung sinoda nga para kung pwede ka kung hindi. Pero mas nami gidi nga mapabaksin ka, nga wala ka na sang natinder nga sakit sa kaugalingon mo. duwa na katuig sa pagtrabaho bilang isa ka traffic aid sa talatapan sang Public Safety and Transportation Management Office si Tatay Agosto Lopez Jr. Para naman sa iya, dako nga bulig sa tanan nga mga pumuluyo ang pagpabakuna bangod magluwas nga libre, maproteheran pa ang imo kaugalingon kag pamilya. Lanan gid ma'am kung mga importante kay ara kami permisdalan, adlaw-adlaw. Tapos para makadepensa man sa amon nga kaugalingon Di kung why kami sing dasig lang kami virus nga dana ara sa hangin. Airborne dan ang virus subong. Nangyari ang Christmas, tapos wala mga mga dikit sa upod naman. Ang tagi naman sa mga Kaya importante, layo lang sa upod sa mga tao. Wala mga dikit. Ikaw mo sa mga kaya mo tapos pala paway-way mo para may iaway sa virus. Bisan nagparehistro na, luyag anay niya makasigurado nga handa ang ialawas para sa bakuna. Gani, luyag ini paayuhon anay ang inaginabatyag sa baga. Bakuna yung inanan Di depende man galing kung wala man kami blatian, okay man na. Kasi kung complete kung sa mga sitwasyon sa mga amon nga blatian, basi alang-alang mga pabakuna kami. Kung wala man kami blatyag, okay man na kung sa depende sa doktor. Di mahal na nakalibre yung sa Saiban, mahal naman na, nag-3,000 daan, 1,500 kada bakuna subong. Mas mahal na nakalibre ang iya ka ni Mayor Tinyas. Kalibre, tama na nakadako nga bulig sa tao. Kung sa libre lang nga bulong. Sa listahan sang Local Economic and Investment Promotion Office, mayara na sa kapin 2,498 na ka mga empleyado sang Iloilo City Government ang nagpaidalom sa pre-registration. Samtang, nagdangat naman sa 93,887 ang nagpa-pre-register sa mga barangay. Ang pre-registration para sa mga Iloilo City Government employee ang yara sa 5th floor sang Iloilo City Hall. Samtang, ang pre-registration para sa publiko ang ginapatigayon sa mga barangay hall sang tagsa ka barangay. Dane Raffles, para sa Level Up Patrol. Teleconsultation ang ginbuksan sang Iloilo City Health Office agod mapalabot ang mga health services sa publiko bisan may pandemya. Nagsugod na ang Iloilo City Health Office sa pagbaton sang mga nagapakonsulta pinaagi sa teleconsultation. Diri, hindi na kinahanglan pa magpadulong sa mga district health centers ang may mga palamangkutanon tuhoy sa ikaayong lawas o kung may ginabatsyag nga masakit sa lawas. Pinaagi sa telepono, sarang makapakonsulta sa mga doktor sang Iloilo City Health. Tinutuyo sini amo nga malikawan ang pagwa, ilabi na sang mga senior citizen kag mga kabataan nga nagakinhanglan sang medikal nga atensyon.
for those nga mga kapin pa mga senior citizens, children, nga per guidelines ng IATF, hindi pa siya kagwa sa balay. May ara nga mga minor complaints malang ang mga bata, nga pwede through phone ang consultation nila. So malesser naton ang exposure nila, kay kung if we can see ang sa aton nga mga health centers, ga damo ang gapila ng mga patients, just to limit man ang exposure sa mga patients ngani, pwede sila nga magkonsulta through telephone sa mga district health centers kung sa diin sila nabilong. So basically amo ni siya ang purpose ang aton nga teleconsulting. Sa tiyon nagakinhanglan sang bulong, pwede na ini mapakuha sa miyembro sang pamilya nga ginapahanugutan nga magwa. So baagi sa telephone nga calls, gina-assess man ni sa mga doctors naton sa City Health Office kung kilanlan gid nga magkadto sila sa health center for proper for further examination. Pero may ara man nga mga minor nga mga cases nga pwede nga through phone conversation lang makahatag na sila sang mga medications nga kilanlan kag kung ano ang dapat nga obrahon sa mga avail sang teleconsulting naton. With this, if ever nga may mga available pa nga bulong nga ara man sang health centers, after nila sang teleconsultation, ang reseta nila hindi nakilanlan sa mga vulnerable groups nga magwa, pwede ang isa nila ka-fox can go sa district health centers para mag-pick up sang ilang nga prescription pad as well as sang ilang nga bulong if ever nga available siya sa aton nga district health centers. Ang teleconsultation ang bukas Lunes tubtob Biyernes, 1:00 sa hapon, tubtob 3:00 sa hapon. Ini ang accessible sa siyam ka mga district health centers sang syudad sang Iloilo. Sa subong, landline number lang anay ang sara nga matawgan sa mga luyag magpakonsulta. Apang ginapangitaan na sang paagi, agod mabutangan sang cellphone number ang kada district health center. Ang sa plano sina ginapangitaan pa namon sa paagi nga mahatagan man ang district health centers nga may dedicated siya nga cellphone numbers para lang dara. Sa subong ang pinakaano tala kay kung hulaton ta pa basi madugayan pa so gin-implement naton using sa mga landlines nga ara na subong in place na sa aton nga mga district health centers. Pangitaan pa naton sa mga cellphone numbers. Problem kay ang sa cellphone mas maayo tani nga pasapos ang access bala. Ang ato niya is mas mayo kung landline man kay sigurado kita nga tawagin ang konsulta. Hindi lang sa through text or ano bala. Mas maayo nga conversation gid. Pahanumduman sang City Health Office, may mga bes nga busy tawagan ang linya bangod sang kadamuon sang nagapakonsulta. Gani kinahanglan ang duga nga pasensya. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. 202 ka mga daycare center sa syudad sang Iloilo ang nakabaton sa mga gindonar nga mga fries. 6 ka kilo sang French fries ang ginpanagtag sa nagkalain-lain nga daycare center sa syudad sang Iloilo. Matapos lutuon, ini ang ginhatag sa mga pamilya nga gin-enjoy naman sa mga kabataan. Nakabulig ini agud malingaw ang mga kabataan samtang ginaobrang ilang mga modules para sa pagtuon. So, kahapon, ma'am, early 9 a.m. And then, nag-start na lang dayon ang 3 ka district sa pagluto nga na-distribute. The rest nga district nga hapon ko gin-distribute, subong sila ma-start naman luto. Kapin 10,081 ka mga beneficiaries sa 202 ka mga daycare center sa syudad sang Iloilo ang nakabaton sang fries nga donasyon sang Jollibee. Kag ini ang ginpasalamatan man sa mga ginikanan. Ang mga parents kagahapon and also ako I myself no, so very much thankful gid ako sa nag-donate sini and then sa amon nga pinalaga nga Mayor Jerry Plenia sa Iloilo City. Kasi naka-augment siya sa supplementary feeding namon. Bula naman sang Hunyo ang madason nga pagpatigayon sang supplemental feeding program sang DSWD. Divine Singh para sa Level Up Patrol.